When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, naging kalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Balangga ko nga anak. Pagkaroon sa katapusan niya bayan sang aton sugilanon dirisa. Recuerdos sa kasaysayan. Balangga ko nga anak. Wala naman makapakita si Sir Arthur bisan sa iya nga iloy. Ang tanang gintugyan na niya sa abogado niya. Ginpadala ka bala din nila? Agod nga pangitaon siya? Aba, hindi. Miss Mary, mayo wala ako nga makapungko. Nagpanglakaton ako sang bilog nga gabi. Aba, oo. Magpungko ka, gali anay. Magpungko ka. Nagtimpla ako sang kape. Gusto ko nga mga pe? Kung pwede. Kagatagan ko ikaw sa makaon, ah. Nakita ako nga gutom kagid, eh. Pero, ano natabo kay Sir Arthur? Nakakita siya sang away. Kag dapat kong tani, nag-report na siya sa iya trabaho. Apang wala siya nag-report. Nagapati ako nga may balatian siya nga ginadala-dala. Kag may kung ano nga nag-trigger, agod nga madulaan siya sang pasensya. Wala akong matingala sang ginhambal mga ina. Sa maghalin siya diri, amo na sinang mga hulag niya. Pagkatapos sa mga nagkalatabo diri, doon naguba man ang iyang kalibutan. Pareho man sang iya iloy, malain man ang iya mga kahimtangan subong. Ang iya pensar, maathag pa, apang hindi na siya makahulag. May nagakadto nga doktor diri, para nga magpangusisa sa iya. Kag nagsiling ang doktor, nga paabuto na lang namon nga maabutan siya nga patay. Sige ha. Ibilin ko ana ikaw diri ah. Idulong ko ana yung pamahaw nga ini kay mamo. Kag kung gusto mo, maglibot-libot ka anay sa balay. Ate, sige ah. Kag salamat gid Mary. Galiin yung kwarto ni Mary. Ay, matanaw ako diri sa may bintana. Halin diri, makita akong mga tanom sa ubos nga kasiot na gid. Bangod wala na ini maatipan sang maayo. Pero matahom kaayo ang lugar nga ini kun naatipan lang ini sang maayo. Ba, tingog inas ang iloy ni Arthur sa pihak na kwarto. Arthur, anak, dali na. Magbalik ka na. Kay mahalin na kita diri. Hala, sang primero, mabatian kong tingog sa garden. Pero subong, duari na sa akong tupad. Ay, kalaing gidyos ang pamatsyag ko. Daw sa naputos ako sa kahadlok. Ngayon, hindi ako makahulag. Kag nakita kong dako nga aparador. Kag lamisa nga may lampshade.
Wala akong nagadamgod lang. May espiritu nga ari diri. Kag nagaparesir siya. Kung mag-abos ini, mahalin nila ako diri. Manaog ako diri. Mary! Mary! Oh, ba, nakita ko si Mary. Nagsaka siya sa ibabaw. Nagsulod siya sa iya kwarto. Ay, madiretso ako sa kusina. Ginpamangkot ko siya kung nga nga nagsinggit siya. Siling niya, may tawo ko na sa balay. Apang sa magsulod ako, wala man ako sa nakita. Nagsiling siya nga may tawo giya ko na sa balay. Pero wala man ako sa nabatian niya nagsaka sa ibabaw. Mary! Oh. Mary! Dali! Ma'am! Ma'am! Si Ma'am Ellen! Ari na kita! Ma! Si Ma'am Ellen! Nagamurarat ang iya mata! Kalang iya dagway! Doon nakakita siya sa murto. Nagamudlong iya mga mata samtang nga nagatulog kay Mr. Arthur. Arthur! Ikaw gali! Nga ang naging kibot mo siya! May, Sir Arthur? Aari ka gali? Ma'am Ellen, hindi ka magkahadlok ah. Hindi ka pag-anho ni Sir Arthur ah. Ari siya! Siya ina! Si Ma'am Ellen, nagtiskog siya oh. Kag ang iya mga mata, nagamudlog ihapon sa kadlok. Ma'am Ellen? Ma'am Ellen? Wala gihapon maghahalin ang panulok ni Arthur sa iya iloy. Ay, Arthur, dali na. Nga wala ka ba lang magpahibalo nga mapauli ka? Nga hinali ka lang yung naguluhot? Nagkahibalo ako. Huwag nagpauli ako. Luyag ko nga makita nga ako ni Lois sa katapusan nga tiyon. Kaninagsulod ako siya kwarto. Nga wala magpahibalo. Sa sulod sa pila ka tiyon, nagtulok lang ako sa iya sa paglaom nga magtigbaliw siya sa isa ka iloy. Isa ka ordinaryo nga iloy. Kagpalanggaw niya ako. Bangod kaanggid siya sang isa ka iloy. Apang sa makita niya ako, nagsingkit siya sang tuma niya kahadlok. Kag nakaibalo ako, nga hindi siya isa ka iloy, kundi isa siya ka kriminal. Dominante. Wala sa husto niya nga kaisipan. Subong. Wala ko sa may makita kundi isa katigulang nga kiwi ang baba. Kagpuno sang kahadlok ang iya mga mata. Hindi na ako makaibalo kung anong iambal ko sa iya. Hindi ko naman siya masukmatan sa nga musini. Tanaw ang ginimo mo sa akon. Daw pariyo ako kay Martin. Pariyo sang ibang nga ginpatay mo. Sino ka? Sino ka bala? Ikaw isa ka man og patay. Kagung ginpabayan mo sa akon si Kari kung tani. Malipayo na ako, subong. Apang, makikita ako sa iya. Kag mahimo nga magbago pang iya kay sipan. Amoy nang buhaton ko. Kag ikaw, salamat.
kay nangin hilway na ako sa imo kalain. Nangin hilway na ako. Oo, Arthur. Hilway ka na subong. Gani kinahanglan mo na nga magpahuway. Dali na. Oh, Maggie. Oh. Mary, mahimo ka na nga makatawag sang doktor. Kag sang abogado. Oo. Oo, Maggie. Tita Lisi. Oh, Maggie. Salamat kay nakita na si Arthur. Ano ba lang natabo sa iya? Ato na siya sa ospital. Nga espesyalista sa balatian nga pareho sa iya. Mga psychiatrist ang nag-atipan siya dito, tita. Maayom naman kun amo. Pero paano na ang iya iloy? Tita, ilubong ang iya iloy. Ang mga abogado nang bahala sa iya iloy. Agod nga malubong ato. Kag subong, nagsiling si Arthur nga makapauli na siya sa wala pa mag-abot ang Pasko, tita. Ay, maayo ina nga balita, Maggie. Paminsaron ko kun anong aton ihanda sa medianoche. Mangin isa ini ka matahom nga pagsaulog sang pagkatawo sang manunubos kag ni Arthur. Sir Arthur, ikaw gali. Gingkibot mo ako, ah. Kaupod mo pala si Maggie? May duty siya sa kampo. Kaya ako, ginatagan siya sa kabulan nga bakasyon. Gani nga nagbalik ako dire. Nga, sir. Ibaligya mo man bala ang balay nga ini? Wala pa'y na magsulod sa ako ng ulo, Mary. Luyag ko lang ang mahatagan sa closure ang tanan nga natabuo sa kabuhi ko. Kagdiri na sandig ang tanan. Sir Arthur? May anong buot mo silingon? Nakaibalo kita. Nga si Mami ay nagpatay sa ila tanan. Apang hindi matapos ang kaso ngayon eh. Tubtubin ni makita ang pusil nga nagtapos ang kabuhi sa mga biktima. Nakaibalo ako. Nga ari lang diri sa mansyon ang pusil ging gamit ni Mami. Apang halos nabaliskad na ang tanan nga hilit sang mansyon. Apang wala makita ang among nga pusil. Sa wala pa siya mapatay, ginsugid sa ako ni mama mo, kundi niya gintago ang among nga pusil, sir. Mary? Ang buot mo silingon? Nakahibalo ka? Kundi ang gintago ni Mami ang pusil? Gintago niya ang pusil sa tarog nga nagatapik sa dingding sang balay. Ano? Sa tarog nga nagatapik sa dingding sang balay? Apang ginkuot na ang tarog ngayon na. Apang wala sa minahikapan dito. Bisan ano? Ara din ang pusil na lubong sa madamo nga dahon nga nadasok dira. Mary? Nga wala mo dahil naging sugid sa akon. Nga, kay nakaibalo ka naman gali, kundi ang armas ngayon, ha? Hindi na kinahanglan. Nakita ko nga madali na lang mapatay ang imo iloy, eh. Kag ano pang pulos. Ang pag-antos nga iyang ginbatsyag sa katapusan nga tiyon sang iya kabuhi, tuma na ato nga silot sa iya, sir. Salamat sa imo, Mary. Kagindi ko mahibalaan kung sa ano ko ikaw mapasalamatan. Sang mapatay ang akon, amay, luyag ko man yung patyo ng imo, iloy.
apang sino ako nga makutol sang kabuhi niya. Diyos lang ang makabuhat sina, sir. Kun pamangkuton mo ako, gusto ko gig nga mabulgar ang tanan, sir. Nakahangop ako. Nakahangop ako, Mary. Kagusto ko nga may balaan mo. Palangga ko man gihapon ang ako ni Loy. Bisang ginakaugtan ko siya. Kaginang rason kung nga nagpauli ako. Isang makahibala ako nga madali na lang siya mapatay. Luyag ko nga makahibalo siya bisan paano. Nga ako gihapon ang iya palangga nga anak. Ba, Kari? Nakabati ako nga nagbalik ka na diri sa mansyon. Ho. Madamo pa sa ginatadlong ang akong mga abogado, Kari. Kamusta ka na? Maayo man, ah. Wala ako sang obra. Off duty ko. Kagsiling ko. Basi bala kung gusto mo nga malagaw kita pareho sang una. Salamat na lang, Kari. Apang nagahulat sa akon si Maggie. Mabiking kami karon kun makatapos na siya siya trabaho sa kampo. Si Maggie? Sino nga Maggie, Arthur? Si Maggie, isa ka maayong abyan. Isa ka maayong abyan pagkabig ko sa iya. Si Maggie, ginahigugma ko. Well, nakahibalo naman ako sina Arthur. Sige, mapaalam na ako, ah. Ikamusta na lang ako kay Maggie. Thanks, Kari. Sige, bye. Bye, Kari. Ato na siya. Papauli na ako. Nagahulat sa akong si Maggie. Pirmahan mo na lang ining dokumento. Sugod sadlaw nga ini. Ikaw na ang mangintag-iyas ang mansion nga ini. Tungod ikaw lang ang nag-antos, agod bisan paano, mapangapinan kag maalagaran ang iloy ni Arthur. Tub-tub sa katapusan nga tinion sang iya kabuhi. Attorney, anong buhaton ko sa balay nga ini? Depende sa imo. Mahimo mo man ini nga buhaton nga isa ka hotel o kung ibaligya mo. Nakahibalo si Arthur nga manugpamana ka na. Kagamo ining iya iregalo sa inyo. Salamat. Madamo nga salamat sa imo. Ay, attorney! Oh, Diyos ko! Ay, salamat, Gid! Madamo gid nga salamat! Diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Balangga ko nga anak. Music and recording Rogel Esquera. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga abyan, pamatiin man ang matahom nga drama Laragway sa Salaming. Laragway sa Salaming. Mabatian sa indi madugay diri lamang sa Bombo Radio.
Bongo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Sa Radio Bongo.